Ginalimitahan sa Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP ang outdoor activity sa mga persons deprived of liberty sa sulod sang pasilidad sang BJMP sa Ungkaharo bangod sa tuman kainit nga tiempo. Sa interview sa Bomboradyo kay Jail Superintendent Denver Beltran, Jail Warden sang BJMP Ungka, iyagin pahayag nga ginapaunta ta mga outdoor activity sa mga PDL las 9 sang agagod malikawan ang sobrang epekto sang init sang adlaw. Suno kay Beltran, mayara sa mga vulnerable nga PDL so kung may existing nga medikal nga kondisyon nga kinahanglan i-monitor bangod mas mataas ang posibilidad nga magsupras ang heat stroke kay iban pa nga balatian nga dala sang mainit nga tiempo. Dugang pa sang jail warden nga paday ng education campaign sang BJMP sa rin ginatudluan ng mga PDL sa proper hydration kag mga pamaagi kung paano malikawan ang heat stroke kay iban pa nga summer-related diseases. Suno pa kay Beltran na pisar magutok ang pasilidad ginatingawaan nila nga mapadayon ang maayong nga ventilation agud makasalod ang hangin sa sulod sang jail facility. Dako naman ang ila pagpasalamat sa bulig sa mga medical providers kag organisasyon nga nagapadagan sa mga medical missions para buligan ang mga PDLs nga mabantayan ang ila ikaayong lawas. May ara kita nga mga vulnerable sector dira, mga vulnerable nga mga PDL, ang mga may hypertension, ang mga may mga medical conditions bala. So ginamonitor na naton sila. Kag number ko gani ang aton yung mga ang aton facility is congested. So ginamonitor na namon 3 ka butang, ano kita is hydration, ginamaintain naton nga makainom bala sila sang saktong tubig. Ang ilang mga body fluids bala para na sila. Tapos ikaduha is education. Ginatudloan natin sila kung paano sila makalikaw sa mga heat exhaustion, heat stroke, kag mga balatian sa subong tag-ilinit. Kag ang ikatlo, siyempre is pa-maintain ang ilang ventilation. Ang ventilation sa amon niya facility. Si Jail Superintendent Denver Beltran.